The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa na makahatag sang kaathagan sa mga ginaobra sang More Power. Agud mapanami pagit ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang mga pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisories sa power interruption. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects. Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Good day Iloilo, kag welcome sa another episode sang More Power at Your Service, kung sa diin aton pag-istoryahan kun nga as More Power hindi lang para sa kuryente kundi para man sa kaayuhan kag seguridad sang pumuluyong Ilonggo. Subong nga adlaw aton pag-istoryahan ang nangin na kumbaga accomplishment report na ni siya sang operations team sang More Power halin sang January tubtub subong nga December. Ano nagidman bala kalayo o kun ano nagidman bala ang natungkad naton kung operations ang pag-istoryahan. And subong adlaw mangin kaupod naton agud matungkad naton ang ini nga topiko ang Assistant Vice President sang Network Development and Operations sang More Power. Agud yiti magpaathag kag mahatagan kita sang impormasyon. Kaupod naton si Engineer Christopher Serojano. Good day, Engineer. Good day sa imo, Miss Angel, kag sa aton nga mga listeners and viewers. Actually, engineer ng aton sa mga topics is something na parang kumbaga we will wrap it na sang aton nga nangin tikang or accomplishments man abi from January to December. Yeah. Can you walk us through, engineer, ano nagid man bala ang naobra ni More Power sa 2025 kag kumbaga ano ni sir specifically, engineer? Yeah, so ako ni categorize ang aton nga mga accomplishments in terms of growth or capacity and reliability. So in terms of capacity naton, we were able to energize na ang aton nga mga rehabilitated substations, just like ang aton nga Haro substation. So isa na siya, and then we added another capacity naman niya sa Arevalo. That's a mobile substation which is 12 MVA. So ang ina nga transformer makaya niya mag-serve around 10,000 customers sa ina nga mga area. And in fact, ina siya nga substation, nga mobile substation, napadala ta na before sa Negros Power, but now gin-add ta siya as capacity ni More. So this coming December 2nd week or 3rd week, maga-energize naman kita sa isa naman ka bag-o nga substation nga gin-rehab ta, which is ang Mandurriao, ari lang diri sa aton nga tupad. That's about 30 MVA naman. So that will expand and will increase ang aton nga capacity in order to address ang increasing demand ni Iloilo. So that's in terms of growth. Now in terms of reliability naman, we were able to replace ang aton nga mga dilapidated wires. So ang aton nga mga backbone subong, 75% of which naka-insulated na. So no wonder nga ang aton naman yung interruption duration nagnubo siya drastically because of these insulated wires. So ang aton nga mga backbones remaining nga mga 25% padayon ta na nga pag-aubrahon sa next year upod ining mga barangay areas kag mga lateral nga mga sityos nga para ma-converted man sila into insulated wires. Sige, engineer. Ako lang to sir, no, isa-isa hunta. Unahunta ang substations. Correct. Engineer, ano kadako nga bagay nga naka-add kita sang mga substations kani sir? Kay kung right now maka-operate lang man ta on this Correct. level, abi do okay man. Pero how about, engineer, kay may additional nga mga substations? Yes. Ano ni siya sir kadako nga bagay? Correct, that's a very good question. So in terms of addressing the increasing demand, Yes. and number 2, in terms of addressing ang emergency. So number 1, in terms of addressing the demand, makita ta ang aton nga syudad with the help sa development sa aton nga LGU, maayo nga aton nga LGU with the leadership ni Mayor Raisa, ang aton nga economy nag-grow.
So si More Power wanted to be ahead sa sina nga increase ang aton nga demand. So that's why we need to increase man ang aton nga capacity. So in fact, ang aton nga capacity subong in terms of substation, as we are discussing right now, we are 40% ahead sa aton nga demand, which means nga kung gusto tayo magpatindog sang 12 ka SMCT nga ara sa aton likod subong, makaya ta magpatindog pa sang ina nga number of SMCT. Kaya ta pa kung mag-i-accommodate. Kaya ta pa i-accommodate 12 units ka SMCT. That's in terms of capacity. Now, in terms of safety, kailangan ta sang mag-add man sang additional, in terms of, redundancy and reliability, kailangan ta mag-add sang substation because sometimes may mga emergency nga transfers. So sometimes wala ta ginapangayo, may kailangan ta i-shutdown ang isa ka substation. So sang unang 5 years ago or 6 years ago pa, every time nga mag-preventive maintenance kita, ang aton nga ginahimo is gina-interrupt ta gyud bilog nga substation, ang aton nga customer naga-suffer. But this time we don't want that to happen. So ang mandato sa aton nga presidente nga si Sir Ruel Castro man, nga every time mag-PMS biin man ang location, dapat wala kita sang interruption. So amo nang ginhimo ta to address that directives, nag-install kita sang additional redundant capacity nga kung may PMS kita diri sa substation A, tanan nga load nga gina-serve sang sini nga substation i-transfer ta sa substation para B. wala sang interruption. Wala sang interruption. So basically we're addressing two aspects sa aton nga substation capacity, addressing sa demand ni Iloilo City nga growth, and of course, ang mga emergency nga preventive maintenance. Kaya actually sa mga konsumidor natin nga nagapamati as of this moment, no, ining ginahambal nga pag-transfer sang loads is ginaobra naton para nga to example may mga power interruption Correct. sa amo ning area, and then may mga emergency interruption Yes. abi engineer, no. Correct. So ang ginaobra naton right now is as much as possible ginalesen naton ang kadamuon sa mga konsumidor nga maapektuhan posible sa mga interruptions. Sa ginaobra naton from substation A, gina-transfer sila temporarily sa substation B. Yes. And then, kung makayo na ang ginakayo sa may substation A, may ara interruption nga like may mga pila ka minutos Minutes sa engineer, lang. no? Yes, correct. And then, ibalik naman from Yes. substation B to substation A for normal operation. Correct na siya. O, hindi naton malikawan ang PMS nga ginatawag, kay pareho lang sa lawas ang tao, meron kita sang annual physical exam. So, ang aton nga substation, kailangan mo na siya preventive maintenance para ma-maintain niya ang health niya. So, but kung sa tao, kung mag-annual physical exam kita, naga-leave kita sa aton nga trabahoan, nagakadto sa hospital, ka nagapa-check up, ang aton naman nga substation, kay tungod nga may redundancy kita sa aton nga capacity, wala ta kailangan nga mag-leave or i-absent or i-shutdown siya. All we need to do, as you mentioned, i-transfer ta lang yang aton nga customers from substation A to substation B in just a matter of minutes. Engineer, sa next naman yung parts, sir, no, after the substations, you Yeah. said earlier, Correct. line reliability. So, Yeah. kakambal ka mga backbones. So, it Yes. means, sir, ang mga backbones ka ni isa mga main highways pa lang siya. highways, correct. Okay. Oo. So, 75% sa aton nga main highways subong are insulated na. So, nga ang ginuna ta ang main nga backbone because dira na siya ang aton nga mga branches naka-connect. So kung ang backbone itself ang maigo, damo ang ma-affected nga customers. So strategically ginuna ta ni siya para nga kung insulated na siya, whatever ang mga foreign objects nga maigo sa iya, hindi ma-affected ang dako nga customers. Now, with regards naman niya sa mga lateral o mga barangay level, amo pa ning ginatrabaho ta for next year. And in addition, in order to improve ang reliability, nag-increase man kita sang number of reclosers ta. So we have been discussing in the past 3 years or 4 years ago nga naga-install kita sa mga line devices. Up to now, ongoing gyapon ang aton nga installation. In fact, mayara kita sang additional 10 units nga install for this year. Strategically located gyapon sila sa mga areas naman nga prone sa vegetation gyapon. So while waiting nga i-insulate na sila by January next year, temporarily gibutangan ta sila sa mga isolating device amo na ginatawag ta nga automatic circuit reclosers. But then again, ang mga consumers na hindi gyapon magkabalaka kay kung mag-brown out man sila, that will only be temporary. Siguro at a matter of 10 seconds. Basta ang problema sa linya is kahoy lang, ang problema sa linya is mga pispis lang or tuko, we can energize the line within a matter of seconds. Engineer, nakambal ta kaina nga ang ining line reliability wala engineer ha. Yep. Kaya amo ning ginakwanta insulated siya. When we say insulated, kay di ba magamba ka ang wire is naked, do kumbaga Yes, oo. do wala sa sang putos. So Wala ni sa siya ang putos. do delikado Bare nga wires, yes. nga oo. like maiguan lang sang any foreign Correct. object ma-shutdown siya. Posible siya nga mag-shutdown kay kung for example lang
isini nga linya, wala siya sang insulation or Oo. bare siya Yes, yes. or naked siya in layman's term. Pag naigo siya sang kahoy, naga-create siya sang ginatawag nga short circuit current. Oo. So dako siya ang magnitude sang kuryente nga makita sa aton nga mga feeders. Mm-mm. So pag sa point of view naman niya sa aton nga feeder relay, ang relay mo nang daw brain sa aton nga substation, pagkita niya hindi man ni normal nga kuryente, that's above or beyond sa akon nga ginanakitaan nga normal nga current. So ang ako nimuon i-isolate ko, or ang technical term to sinadara is i-trip ko ang breaker. Amo Yes. na nga trip ang aton nga feeder. Because sa unahan, may nakita dito nga dako nga kuryente which can be caused by kahoy, amo to, mga Foreign foreign objects, objects, yes, sa yes. aton nga linya. And amo na guys sa mga konsumidor nato no, ini mga power interruption, mga scheduled power interruption, yung ginaobra sang ating nga mga personnel on the ground, doesn't mean nga ti kumbaga kung sige operate tapos na ang rehabilitation Yeah. plan, but of course every day ginahimuan tas ang paagi nga ti ma-monitor naton, ma-check kag matagan sang solusyon ining mga kumbaga problema nga mapangunahan natin kun tani engineer. Correct. Oo. So, kita proactive. Wala kita hulat sang as much as possible, wala taga hulat nga may matabo nga problema. So, that's why ang aton nga mga linya, ginalisensya ta sa kay customer permi nga mauna kami, i-rehab na mo ini, ang amon nga substation, i-increase na mo nga capacity. So, that entails sometimes sa mga minimal nga interruptions which are few minutes lang. Kag engineer, we would like to we would like to highlight yung mga Yeah. lightning arresters Correct. because Yes. kumbaga sa isa ka tuig hindi lang hamba nga init lang, ulan lang, pero may mga times gid yung Yes, engineer nga may oo. mga pagpangilat. Ano Correct. siya kadako nga bagay engineer Tama. sa operations? Correct, may mga seasonality kita nga ginatawag. So, maabot gani ang bulan sang June, July, hasta na siya sa Disyembre. Damo ang cases nga heavy rains, grabe ang may mga typhoons. Yes. Kag nagaupod ang pagpangilat. So, sometimes, pag sulod sang kilat sa aton nga linya, ang aton nga linya can only handle as much as a certain limit sang voltahe niya. So, ang kilat, kabalota, thousands na iya nga voltahe mo. Di siya siling nga 13.8 kV lang. Kag thousands of amperes nga kurente man. So, basically, kung wala sang lightning arrestor, kita dira nga ibutang, ang voltahe kag kurente, ma-experiencehan gid sa aton nga mga lines kag mga hardwares. Kung wala sina, ang tendency ma-break siya, ang iba nagakadagdag. So, muna may mga cases kita, we don't deny ang ina nga mga cases nga may mga nagakadagdag nga wires, especially sa sa Lapas area, Lapas sa feeder Lapas 2. feeder 2 nga mga area. Always ganun nga Correct. area. Oo. And then to address that concern, collaborate kita sa Indonesia. So nakig-meeting kita sa ila because we know ang Indonesia isa na siya sa mga area sa bilog kalibutan nga prone man sa lightning. So nagko-meeting kami sa ila, namangkot kami anong technology yung ginagamit. Kaya because si Indonesia subong wala na yan naka-experience ng mga broken conductors. Okay. Wala sila ka-experience nga nagakabuka ang ilang mga insulators sa ilang distribution lines. So they told us, sir, amon nga bago nga technology. Lightning arrestor ni siya, pero hindi na siya sang pareho sang conventional nga lightning arrestor nga ginaklamp mo dira tapos may mga wiring. Siya wala, may gap siya. So pag sulod sang lightning arrestor, iyan na siya i-dissipate sa atmosphere. Instead kapag yun niya sa iyang wire. Ibalik niya sa atmosphere. Amo nang bag-o nga technology nga gingamit subong. It is worth around 20 million ang aton nga gingasto dira from Indonesia. So bali madugangan pag gina siya. Madugangan pa gina siya by January, but as of this time nga nagaistorya kita, may nag-abot na sa warehouse ta sa mga number of units ang ina nga lightning arrestor direct from Indonesia, and we're about to install them this week and the coming weeks. Engineer sa may SCADA natin diri nga part engineer, Yes, no? oo. Kamusta diri ang setup natin? Kamusta ang nanging development from January to subong, Correct. sir? Isa man na sa highlight in terms sa aton nga reliability gyapon. So SCADA, it stands for Supervisory Control and Data Acquisition. So ang ginhimo we are already 100% connected sa tanan nga mga substations. So ang aton balan nga substations para sa aton nga mga viewers, remotely installed ni sila or remotely located. So ari kita diri subong, for example sa diversion, mayara kita substation sa Haro, Mandurriao, sa Arevalo kag sa iban pa nga mga lugar sa Lapas. So in order for us to identify the problems as quickly as possible para ma-address ta kung whatever man ang problema dira, we need to communicate them. So duwa ka way nga gina-communicate naton sila, that is wired and wireless. Ang wired naman amo nang ginagamitan ta sang fiber optics. Common na subong sa aton nga mga consumer kay naga fiber optics man kita in terms of telecom or internet sa aton nga balay. Similar technology ang ginagamit ta. Meron kita sang fiber optics to communicate the substation, and if in case ang substation madulaan sa communication through the fiber optics, meron kita sang redundancy man.
So na-mention ko kagina may redundancy sa substation, ang aton nga communication may redundancy man. So mayara kita sang wireless nga communication. So using sang technology sa mga consumer nga mga tech savvy, they understand ng WiMAX nga technology. So muna ginagamit na subong to communicate sa aton nga substation kag sa aton nga mga line devices if in case ang aton nga fiber optics is hindi siya available. Pero na-upgrade man ni sir right now ang SCADA naton diri Yes, sa ang aton nga SCADA is fully upgraded siya and then all substations are connected na diri. So kung may haratas ang gusto nga i-operate sa aton nga mga different locations nga substations, we can just simply control it here. Sa computer. Sa computer. Aton nga control center sa DAL. Pero engineer, no, lastly lang sir, this like reminder lang of course or like mensahe mga these developments are just few on the hierarchy right now, engineer. Correct. Oo, so sa aton nga distribution development plan, mayara naman kita sang 5-year plan. Another plan. So starting for this year, we are developing this 5-year plan in order to address pagid ang mga needs ng aton nga customers. So in terms of capacity, next year mayara naman kita sang bag-o nga substation diri sa may General Huge. So ini siya magla-serve sang customer ta diri sa may port area, sa may Duran area, and of course diri sa may city center. Ang aton nga substation will be God willing, that will be a fully automated nga substation and unmanned substation. So muna ang first nga substation tang wala sang tao. So sa aton subong aton nga mga substations are manned by certain substation tenders pa. But if that substation will be energized, wala na siya sang tao. Tanan nga monitoring, tanan nga control will be here, centralized. Even ang pagbukas ng iyang gate, diri naton makita ang monitoring sa iyang temperature, ang monitoring sa iyang mga fans dira, kung mayara sa mga fans dira sa sulod, kag even sa control room niya will be monitored here. Isa na siya sa aton nga mga projects for next year. And then ang aton nga remaining nga backbone for primary lines nga wala pa naton ma-insulate, ato ipadayon gyapon na siya, especially diri sa may Kalaparan area. So acknowledge nga may nabilin kita diri nga mga area sa Kalaparan nga kailangan tagid i-rehabilitate man because isa sa mga reason nga naka-cause ini sang do nag-slide man ang ilang ang aton nga timeline because we are waiting for the road widening projects ang isa ka government agency. So once ma-confirm na nila ang clearances sa dalan, we will outrightly masulod man kag ipang relocate kag i-rehabilitate ang aton nga line. And then in terms of line devices, reclosers, mag-a-add naman kita sang reclosers na for next year. Load break switches, mag-a-add naman kita. Ang aton nga tuyo sinidiri is to isolate, to minimize ang scope of interruption as much as possible. If in case may mga emergency interruptions kita for next year, wala ta ginapangayo. Pero muna nga aton nga goal nga ang aton nga pagserbisyo sa aton nga customers ma-improve ka maging efficient pagid. Madamong ganyan salamat Engineer Chris no sa pag-explicar sang sining mga bagay-bagay ning operations kaayon sa operations naton kay ining ganing hambal mo nga ang development wala siya gauntat sa sining 5-year development plan ta. And then this year naman or for next year, another 5-year development plan naman naton ang pag-uumpisahan kag pag-obrahon naton para nga mapaayo pa sa gihapon ang pagserbisyo sang more power diri sa bahin sang Iloilo City. Sa sunod updan nyo naman ako no agod nit istoryahan ta naman ang dugang mga developments, dugang mga kayuhan nga ginadulot sang more power diri sa bahin sa syudad sang Iloilo kag tikong nya as more power hindi lang para sa kuryente kundi para man sa kayuhan kag seguridad sang pumuluyong Ilonggo. Again, this has been your host, Angel Tan, for More Power at your service, bringing more to life. Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More power at your service. Tubtub sa masunod nga simana, mag-ululupod liwat kita, bangod. You deserve more. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.